Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes sa 14 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyu ang aton talakayon para karon nga adlaw. Sos dako nga iskandalo. Bata ni Justice Secretary Remulla na arestar sa ginaligar illegal nga droga. Mga barangay kag iske nga magapapili sa Disyembre 5 kundi ginpirmahan na ni Presidente Marcos nga ipaisol ang tsansa nyo na lang kon ang temporary restraining order ipapanaog sang Korte Suprema. Militar, New People's Army nga engkwentro, daydayon tay na karon dugay-dugay. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrapper. Standard time la size 37. Lumupok ang balita, bata ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nadakpan sa drug operation sa siyudad sang Las Piñas. Pagkatapos hinali wala man dayon duga-duga. Handwritten statement ni Remulla nga hindi siya magpailabot sining karon natabo sa iya kamagulangan nga bata nga si Juanito Jose Diaz Remulla III nga nakuhaan ini sang high grade nga marijuana. Pero hindi pa magtapos dira mga 1.3 milyones nga balor sang droga. Ang isyu ara na nadakpa na ang bata ni Remulla. Ikadua nga isyu nga aton ipamangkot, ining hybrid nga marijuana ginpadala halin sa California, USA. Diri masugod ang isyu. Nga nakasulod ini ang high grade nga marijuana. Nakalusot siya, diin siya nag-agi. Eksperyensya naton nga kung magpasulod ka sa mga bagahe mo sa mga international airport, halin sa immigration, pakadto sa ginabutangan sa bagahe mo, dahublasan kanila. Hukason mong sapatos mo, hukason mong paha mo, hukason mong kahita tanan-tanan, ibutang mo. Kay ipaagi nilang taon nila kung bala may mga illegal nga bagay nga bit-bit ikaw, perte kay strikto mo. Hamak mo ngalin sa international airport, bumukol ang jutay ang imo bagay, pabrihan. Pati bulang nga dala mo, dahawiran pa. Ang pamangkot ko nga nakalusot ini, ang hybrid nga marijuana nga ginpada halin sa Estados Unidos, di nagagi ini sa comfort room. Amo ini ang dapat ipamangkot nga nakasulod. Kung halin sa Estados Unidos, diin umagi. Amo lang nga pamangkot, pero kung imo ni padaluman, daw hindi amo. Nakalusot, pinalusot, o ano nga plastada. Lusot ganing pila kalibo lang sa Chinese to pastillas scam inipa kung magpalusot ka sa high grade nga marijuana nga magalusot sa immigration kagiban sa international airport pilang rason. Amo na ang dako nga isyu da. Wala na kaso nadakpa na sabtol na galing na ya sa bata ni Remulla. Ang sunod nga pamangkuton ta nga pinaagi ini nga nakalusot ini sa international
airport. Amo na ya ang dako kay man eksperyensya na to na dahublasan kanila. Kung mag-agi da, tanan-tanan lang, bumukol ang hotel lawas mo. O sisaon, ipagwaon, pabrihan. Iniiyaho high grade nga marijuana. Wala yung madakpan, di nagagi ini. Amo nang dako nga kwestiyon. Action Radio Philippine Standard Time la 6:40. Balik kami pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God.
Alas 6:45. Sa nagaplano magdalagan barangay kag iske nga opisyal may katapusan pa kamo nga kahigayunan kon ang Korte Suprema magpapanaog sa ginatawag daton temporary restraining order. Amo ina kung nga ang COMELEC kahapon nagsiling padayon ng ila preparasyon para sa barangay kag sangguniang kabataan nga eleksyon. Kay nagapati sila nga posible may masaka nga petisyon sa temporary restraining order batok sa pagpaisol sang eleksyon kag ini paagi sa pagpapanaog sang restraining order sang Korte Suprema. Inakon may manaog nga temporary restraining order. Kay siling ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudinco kahapon, siling niya wala pa man siya nakabati o may impormasyon nga may ara nagpasaka sang petisyon sa Korte Suprema o kon nagfile sang TRO batok sa pagpaisol sang 2022 nga eleksyon. So, permado ini ni Presidente Bongbong Marcos Oktubre 10 nga ginapaisol ang eleksyon sa barangay kag iske sa katapusan nga Lunes ang Oktubre tuig 2023. Pabuto nyo ang luyag magpadagan nga base pa lang. May mga pumuluyo, may mga cost-oriented nga grupo, ordinaryo nga taxpayer nga maga-question sa legalidad kag subong man ang pagpaisol sang eleksyon sa bulan sang Oktubre sa masunod nga tuig. Manilag kita, kung bala may masaka nga petisyon kag may ara TRO nga i-file ang pila ka mga grupo sa Korte Suprema. Amo lang ni ginahulat sang COMELEC kon ano ang desisyon sang Korte Suprema kon may magpasaka gidman sang TRO. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw
Gusto mo ako do, ano naman do, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaot. Wala nga makinta sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pwede lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imundak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante. Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Tungdan ta makadali, iniblang mga kautura naton nga ara sa pila ka mga lugar nagpalalagyo sa ila sini kabanwanan kag kasudaran kahimtangan sang pagpadayon nga paglinagsanay inayamay sang militar kag New People's Army ang ining kwentahanay sa syudad sang Himamaylan tiara da sa evacuation center. Kon pamatian ta ang DSWD, wala problema. Pagkaon, food packs, kagiban pa. Pero hindi amo ini ang kinahanglan sang mga pumuluyo. Ang ila ginakabalakan, bayaan ang ila panimalay, bayaan ang ila trabaho, bayaan ang ila kaumhan, bayaan ang ila kasapatan. Ambot silingon, wala ni sila labot sa ingkwentuhanay. Tiugaling, ang rason naman sa aton militar, basi masalabat bala sa iningkwentuhanay nga padayon nga balbalanay bayluhanay lutang sang militar kagatapo sang New People's Army. Ang akon punto diri ka simple. Nga palapit ang bulan sang Disyembre. Hala, sige kita ining kwentuhanay masubo man. Nga pag-abot sa Disyembre, kung madiskrasya ang isa ka panimalay, ang isa ka amay katulad sang militar kag New People's Army, nga pag-abot sa Disyembre, pag pinungkuhanay sa pamilya, kulang amay, kulang ang isa ka amay sang panimalay kung mapatyan ng militar, subong man kung mapatyan ng katapo sang New People's Army. Amula na iya, ang akon ginakasubuan. Madamo ang mabalo, asawa sang militar, madamo man ang mabalo, asawa sa makatapo sang New People's Army. Kay gapati kita ya, nga sa gira, wala sang bagadaog, lunsay lang kalalatan kag kapirdihan. Ang malain pa, kay ang nagaining kwentuhanay, lunsay Pinoy, Pilipino, batok sa Pilipino.
nagapinatyanay bangod sang magkatuhay nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet. Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.